Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawalungan, gani likawan nga mabasa sa ulan, agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang asarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguruwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kon paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malaing nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga may aras ang coronavirus pandemic. Isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 2 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 sa aga. Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo!
Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition sa DYWB Bombo Radio Bacolod adlaw sa Miyerkules, Oktubre 27, tuig 2021. Kagkaron sa ito na mga pangulong dinanaan o nakita sa top story of the day. Presidente Duterte liwat nga nagpanawagan sang kalinong kag stability sa South China Sea kadungan sang ASEAN Summit. US President Joe Biden nagpasalig sang kooperasyon sa ASEAN countries. Sa balita lokal, bago nga variant sang coronavirus nga una nga na-detect sa Mauritius, ginakabig sang EOC nga irrelevant na. Vaccination sa mga kabataan nga nagayda 12 to 17 anyos igalunsyar na sa Bacolod sa Oktubre 29. Negros Occidental nagaulat na lang sang go signal sang DOH para sa paghatag sang booster shot sa mga health care workers. Director sa LTO Region 6 ginrelieve sa pwesto matapos maglapa sa traffic rules. Duha patay, isa pinason matapos ginlabo sa syudad sang Himamaylan. Samtang Manila Mayor Isko Moreno Dumagozo naginyo sa IATF nga kasuhan ang DENR officials nga nagapahanugot sang pagbukas sang Dolomite Beach. Samtang sa mga nagapanguno nga balita national, Dargani siblings sang Formerly Pharmaceutical Corporation wala gihapon na serbihan sang arrest order. Presidential spokesperson Harry Roque yara sa Estados Unidos para sa official trip sa piyak sa COVID-19 pandemic. Estados Unidos nagdonar sang COVID vaccine cold storage unit kag ICU beds sa Armed Forces of the Philippines. Sa mga nagapanguno nga balita international, capital city sang Sudan naka-lockdown bangod sa ginapaabot nga protesta kasunod sang kudeta. Queen Elizabeth II balik na sa trabaho matapos ang pila ka adlaw nga pagpahuway. Balita sa negosyo, mga lapsaga ginbunag subong nga tuig mas jutay kung ipaanggit sang tinalikdan nga tuig. Sa balita sa hinampang Pinoy gymnast nga si Carlos Yulo magabaton sang 750,000 pesos nga special incentives nagikan sa PSC. Balita sa entertainment, assistant director nga nagatag sang armas sa aktor nga si Alec Baldwin nga ginkamatay sang cinematographer ginpahalin man sa unang production bangod sa gun safety violations. Sa balita espesyal, 59 anyos nga lalaki sa Japan ginaresto matapos pilit nga ginpalangoy ang iyang nga kuring. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 5 minutos na ang nakaligad sa takna nga saga. Ang amo na pag-abi-abi sa inyo din magkabong bahin sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilisuan sang inyo mga radio kag subong man sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide paagi sa Facebook Live sa Facebook fanpage sang Bombo Radio Bacolod. Kag karon sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Zaldy Forro II kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Cuello una kita sa detalye na sa aton nga top story of the day. Sa balita nasyonal, reiterate ni Presidente Rodrigo Duterte ang panawagan para sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN nga lulupod nga magpanindugan sa pagduso sang kalinong kag stability sa West of Philippine Sea sa 39th ASEAN Summit. Again, pagsini ang pagduso sang resolusyon nga magdispute sa ginaagawan nga kadagatan nga dapat santo sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS kag sang 2016 Arbitral Award. Sang July 12, 2016, ang Pilipinas ang nagdaog batok sa China sa landmark ruling sang The Hague-based Permanent Court of Arbitration nga naga-invalidate sang massive claims sang Beijing sa South China Sea. Ang 501-page ruling ang ginhatag sang The Hague, Netherlands. Masobra 3 katuig matapos ang kaso ang ginfile sa Pilipinas sa ilalim sa Aquino administration sadtong Enero tuig 2013. Gininganyo man sini ang iban nga pungsod nga himuon nga commitment bilang regards sa 2002 Declaration on Conduct of Parties sa West of Philippine Sea. Gindayaw man ni Duterte ang kontribusyon sang Pilipinas sa substantive progress sang second reading sang single draft COC negotiation
creating text samtang nag-reaffirm sa commitment sang konklusyon sang effective kag substantive code of conduct sa West Philippine Sea. Gain pasalamatan man zini ang China sa pagsuporta sang action sa pandemic response, ilabi na sa paghimo sang life-saving vaccines nga global public goods. Ininangay kaduhang regional nga nagtambong si Duterte sa virtual meeting sa ASEAN kasunod sang pandemya. Nagtambong man ang mga lideres sang Cambodia, Laos, Vietnam, Singapore, Malaysia, Indonesia, Thailand kag Brunei ang host ng 39th kag 38th kag 39th ASEAN Summits kag related summits. Ang ASEAN meeting ang nagumpisa kahapon Oktubre 26 kag magatapos sa Oktubre 28. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time o kon 8 minutos ang nakaligad sa takna ng 6 sa aga. Sa kaangot man nga balita, ginpasalig ni US President Joe Biden ang kooperasyon sang Estados Unidos sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN kadungan sang iya nga pagtambong sa virtual meeting. Ginpakamalawat man ni Biden ang natabo nga military coup sa kagginamo sa Myanmar sa iya nga speech sa virtual summit sa ASEAN leaders. Nagpanawagan ni sa mga militar sa Myanmar nga unta tunang nasambit nga kagginamo. Pila sa mga ginatumod sang presidente sang Estados Unidos ang paghilway sa mga ginpriso nila nga wala sang sala kag pagpabalik sa mga demokrasya sa nasambit nga pungsod. Madumduman nga wala nagtambong ang Myanmar sa ASEAN Summit nga ang host country amo ang Brunei. Sa nasambit nga summit, ginanunsyar ni Biden ang $100 million nga initiative agon nga mapasanyog ang relasyon sang US sa Organization of Southeast Asian Nations. You can expect to see us showing up, as Vice President Harris did with a recent trip to the region. You can expect to see me personally showing up and reaching out to you. You can expect to see the United States deepening our long-standing cooperation, pursuing new avenues of ministerial dialogue, investing in our countries and driving inclusive prosperity in this critical region. In fact, we intend to launch a new program and initiatives to enhance our cooperation across the range of issues, totaling more than $100 million. Our bottom line is that ASEAN is essential. I want to say that it's essential to the regional architecture of the Indo-Pacific. And the United States is committed to ASEAN's centrality. You know, it's a linchpin. It's a linchpin for maintaining the resilience, the prosperity, and security of our shared region. And I want you to know I am truly looking forward to working with you to advance not only our many shared interests, but our shared values and shared vision for a region where every country can compete and succeed on a level playing field. And all nations, no matter how big or powerful, abide by the law. So I want to thank you all for this opportunity. I look forward to this being the first of many meetings. Ang kabayan sa pagpahayag ni US President Joe Biden. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 10 minutos ang nakaligad sa takna ng 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapangunang nga balita lokal. Ginakabig sang Director sa Emergency Operations Center nga irrelevant na ang na-detect nga pinakaunang kaso sang B1138 nga pinabago nga kon pinakabako nga variant sa Pilipinas sa bangod Marso pa nakapauli ang pasyente kag pag-abot sa Bacolod recovered na ini. Madumduman nga ang lalaki ang natukiban nga pumuli sa syudad kag OFW gikan sa United Arab Emirates ug UAE. So kay M. Legaspi ang ila natukiban nga nakabalik na ang pasyente sa UAE bangod sang Marso pa ini nag-abot sa Bacolod. Ang impormasyon ang nabaton sang EOC kahapon las 9 na sang aga. Gani-ganin man sila nga nagparigan sang contact tracing bisan pa madugay na nga nag-ayo ang pasyente. Ang B1138 o kon 318 ang variant ang naibaluan ng mutation gikan sa beta kag delta variant. Suno kay ang nag-ayo na ang pasyente kag pag-abot sa syudad sang o kon sa syudad bangod dito siya gin-isolate sa Manila kag dito man gin-test kag nag-positibo. Apang sado sa protocol ginkuha lang ini gihapon o kon nila gihapon ang impormasyon sang pamilya kag mga himata sining sunod diri. Kung may miyembro gid man sang pamilya nga nagpositibo, hindi man ini nagikan sa OFW bangod recovered na siya pag-abot sa Bacolod. Gindugang man sini nga under monitoring sa gihapon ng variant kag mangin ang mga medical experts na nagapangita pa sang impormasyon tuhoy diri.
irrelevant naman na gani kung sumamalin pala March 10. Tapos by the time yung nag-abot di siya sa ato niya, recovered na to siya. Kaya dito siya nag-isolate. Manila, more recovered. Dito siya get-test. Dito siya positive. By the time nag-abot di siya, recovered na siya. Si Bacolod EOZ Director M. Legaspi ang Ginkumpirmar ni Emergency Operations Center Director M. Legaspi ang nga magapatigayon sang launching sang vaccination para sa mga pediatric A3 o kon mga nagaedad 12 to 17 anyos nga nagasupres ang comorbidities sa Oktubre 29. Sa interview sang Bombo Radio kay ang ginpagsining nga sa Nobyembre 5 pa ang schedule sa mga vaccination sa pediatric A3 apang sa Oktubre 29 magapatigayon sang launching sa Riverside Medical Center. Sunod sa iya 4,783 na ka mga minor de edad ang nakaparehistro online apang 563 lamang diri ang may comorbidities sa 563 nga target para sa November 5. Siyempre ang ginalantaw nga mabakunahan sa Oktubre 29 ang mga nalakip sa pediatric A3 ang mga nagaedad 12 to 17 anyos kag nagasuppress ang chronic illness kangay sang cancer, HIV, autism, Down syndrome, kidney disease, congenital heart disease, kag iban pa nga balatian. Additional nga bago is pediatric A3. Ang mga kabataan 12 to 17 may mga comorbidities. Ang atong schedule there is outside of Metro Manila, November 5 pasugod ang vaccination ng pediatric A3, but mayara kita launching sa October 29. Ang kabayan sa pagpahayag ni EOC Director M. Legaspi ang 13 minutos na nakaligad sa takda nga sa Isaga sa iban pang balita lokal. Nagaulat na lang sang green light o go signal ang probinsya sa Negros Occidental gikan sa Department of Health. May kantanan sa pagpanigan sa pagbakuna sa booster shot sa COVID vaccine sa mga medical frontliners. Nebroan na ginaplasta na sa karon sa DOH ang implementasyon sa pagbakuna sa booster shot gamit ang Pfizer kon AstraZeneca vaccine sa Pilipinas. Bangod medical frontliners ang nagapanguna nga nagapakatubang sa COVID-19 cases. Ginapakamaay naman nga sa nasabit nga sektor iniuna nga ipatuman. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson, madamo na sang mga natapikan sa COVID-19 sa mga medical frontliners. Gani nagakadapat nga sila ang una nga makabenepisyo sa booster shot. Pasalig naman sa gobernador nga sa tion nga maghatag na sang go signal ang DOH na kanda naman sa pagpatuman ang probinsya. Apang nagalaw mini nga sa tion nga masugura na ang programa kadugan man nga magapadala sang dugang nga supply sang bakuna ang national government. Ginadantaw sa national government nga mahimo nga ipatuman ang pagbakuna sa booster shot sa Pilipinas antes pa man magtakop ang tuig. As long as province is already given the green light to give booster shots, especially for our frontliners, of course we will follow. If you notice, they always prioritize national capital region. No? Yes, there are plans to do that, and the moment they give us the green light, then we will do that. I hope it will be supported also by more vaccines. Si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Wala gihapon ginapahanugutan ang pagbukas sa biyahe sa tunga sa Negros Occidental at Negros Oriental bangod sa COVID-19. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Ray Flando Diaz, nakikita si Governor Eugenio Jose Bong Lacson sa Incident Management Team kag santo sa ila assessment. Mas dako ang risgo para sa probinsya kung buksan ang lanes of transportation sa Negros Oriental. Sunod kay Diaz, yara sa Level 4 o kon high risk sa COVID-19 ang Negros Oriental, samtang Level 2 naman o kon low risk ang probinsya. Sa karon padayon nga nagapangita sang pamaagi ang provincial government kaya makabukas para sa mga vaccinated individuals apang dapat verifiable o kon may QR code ang ilang IDs agud hindi matemtar ang mga ini nga pikio ng mga dokumento. Nagalaw naman ini nga mag-improve ang sitwasyon sa Oriental. Kinatag sini nga sa karon wala ginapahanugutan ang pampubliko nga transportasyon apang makasulod naman ang mga pribado nga salakyan apang dapat may S-Pass ang mga ini. SIGOV has met with the incident management team, and ang aton assessment is that there's more risk on the part of Negros Occidental in opening up the lanes, no, for transportation between Oriental. Level 4 high risk sila, no, and kita sa level 2 low risk kita.
Ang kabayan sa pagpahayag ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz. 15 ka mga salakyan na sang Negros Occidental Provincial Government ang kabahin sang Capital Cab nga mahimo maggamit sa mga capital employees. So kay Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz, may mga salakyan nga ginazahin para sa nagkalain-lain nga departamento sa Kapitolyo Provincial, kasubong man nga may salakyan nga ginahatag sa mga board members. Sa programa Capital Cab, sarang nga magamit sang bisan ano nga departamento ang isa sa 15 ka mga salakyan nga ginalakipan sang pick-up truck, bus kag auto kung para sa official use kangin sa pagpatigyan sang field works. Naibaluan nga may 5 ka mga salakyan sang provincial government ang na-recover kag na-restore pa kun sa rin kalakip sa 15 agin preparar para sa programa. Ang Capital Cab ang nag-operar kaangay sang rent-a-car o kung iban pang apps para sa pag-arkila sang salakyan. Tinutuyo sini nga malikawan pag ang monopoliya sang isa lang ka departamento sa mga salakyan kag ini ang mahapos pa nga mapustan sang may importante nga buluhaton, may kaangtanan sa trabaho sa bilang empleyado sa probinsya. Pasalig naman ni Diaz nga wala sang bayad ang paggamit sa mga salakyan apang panumdum sini nga kung paano nga full tank ginkuha ang mga salakyan, full tank man din nga dapat magbalik. Ginapanumduman sa provincial administrator nga hugot nga ginadoblihan ang paggamit sa mga salakyan para sa personal nga buluhaton. Pasalig ni Diaz nga na-checkyan sa maayo mga salakyan nga kabahin sa Capital Cab kag ang ini ang roadworthy. Patag sini nga iban sa mga salakyan sa provincial government ang napabayan na lang gani ini ang ilang ginapangita agod nga restore ukon i-recondition agod mapuslan pa sang capital employees. Ang ato nga capital cab, which is in principle do grab and rent a car siya nga kung padulong ka, may driver na yan nga salakyan, sa katransaction idulong ka, ibilin ka na, then later ang sugaton ka, pwede man. Or if you want it for a day, request ka, whether self-drive or with driver, pwede man. At the end of the day, ibalik mo gid. Si Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz. Nagapanindugan ng Board of Directors ng Central Negros Electric Cooperativo kon Seneco nga halin sang una wala sang isyu nga korupsyon sa Seneco kag ginapanginwala ang aligasyon ni Councilor Wilson Gamboa Jr. nga may ginatabunan sila nga rason kun nga agin pagwa ang 3 pesos and 52 centavos nga presyo sa committee hearing. Sa interview sa Bombo Radio kay Father Ernie Larida, ginatag sini nga 5 pesos and 42 centavos ang rate sa Seneco. Humalin sang 2011 kaya nag-extend sang isa ka tuig nga kontrata sini nga tuig sunod sa iya 5 pesos and 42 centavos ang proposal apang ginnegosyar sang Seneco nga kung pwede panubuan lang ang anay samtang naghulat pa sang approval sang Energy Regulatory Commission nga ipatuman ang 3 pesos and 29 centavos nga rate sunod sa iya gingamit anay ang time of use nga 3 pesos and 52 centavos samtang ginahulat pa ang approval sang ERC agud hindi dako ang masukot sa mga konsumidor. Ginatag sini nga madugay na ang ginusar sang TOU kag maskin si Gamboa nakahibalo sina gani hindi sini maintindihan kung nga natingala ini sa implementasyon. Gindugang man nila Rida nga tinutuyo sang committee hearing amo nga ang maathag kun nga nagtaas ang kuryente nga sunod diri nahataga naman sang eksplanasyon nga bangod sa naguba nga submarine cable sa Amlan sunod sa iya hindi insakto nga hambalon nga nagabinutay kan sini kung bangod sa pagkakilala sini kay Attorney Danny Pondevilla nga amo ang Secretary General isa ini ka transparent nga tawo kag wala sang may ginatago gani hindi manami nga patu-patuan ini isang sala. Nagpasalig man ini nga wala sang korupsyon sa electric company kag yara sila dira agud protektahan ang Seneco kag ang interes sa mga member consumer. Kuya, alin sa una, why ko na issue about the corruption. That is why harap ang tagapungko kay sabo kita nagbatian sa harap sa social action sa mga corruption dira para kita dira no gina every transaction, every board meeting ginausisa naton dira may why nagda sa may nagkakatabo ng mga corruption nga Bombo funds. Mo na nga aton mga member consumers owners kina pasalig naton dira nga harap sa pagpungko pag-protect ang Seneco para sa interes ng aton mga member consumer owners. Ang kabahan sa pagpahayag ni Father Ernie Lareda, ang membro sang Board of Directors sang Seneco. 21 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa agas. Sa dugang pangabalita lokal, ginkompirmar ni Attorney Gaudiosio Hiduspan, ang Assistant Regional Director sang Land Transportation Office 6 nga ginilib bilang Assistant Regional Director si Engineer Arturo Apolinar matapos ang ginaligar paglapas sini sa traffic rules kag pag-beating the red light. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay
Hedospan ginpaig sini nga ginapapanaugan na sang order nga i-relieve sa pwesto si Apolinar. Sunod sa iya, wala pa ni baluan kun din ini iga-assign. Sunod diri, hindi man ini makaapekto sa ilo opisina bangod 3 ang nagapungko sa karon nga director gani wala man sang dako gid nga pagpago kadungan sa nasambit nga mando. Wala pa man ini personal nga nakaistorya kay Apolinar tuhoy sa insidente. Apisar nga wala pa sini ginahambal nga may sala gid man si Apolinar bangod wala pa sini nabatian ng iyabahin. Apang ginpaig ni Hedospan nga hindi ang o kon ini ang nagapakita lamang nga wala sa may mas mataas sa dayi kag wala gid ginatolerar ang pag-abuso. Allegation na nag-disregard sa traffic rules. Very sensitive ang opisina natin dira because siyempre kita ang kapatuman sa traffic rules and regulation. The primary agency who is doing that siguro man tayo kasi no one is above the law kag ang abuse nga mga abuses like this why matagambal na salakdayon si Report but abuses like this will not be tolerated by the agency. Si Atty. Gaudioso Hedospan ng Assistant Regional Director sa Non-Transportation Office. Kag sa katapusan nga balita lokal, duha ang patay kag isang pilason sa pagpanglabo nga nagluntat sa sitio Mambalayong, Barangay Mahalang, Himamaylan City, sang Lunes. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Arturo Margallo Jr., Deputy Chief of Police ang Himamaylan City Police Station, nagpadulong ang suspetsado nga si Danny Lahay-Lahay, 50 anyos residente sa Barangay Tubugan, Kabangkalan City sa Puluyan, Sanday. Merly Lahay-Lahay, 48 anyos, kag EJ Era, 38 anyos, kag Carlos Era, 70 anyos, lunsay mga residente sang sitio Mambalayong, Barangay Mahalang. Suno kay Margallo, pagabot ni Danny sa balay nanday Merly, hinali lang niya ang ginlabo ang tatlo. Dead on the spot si Merly, samtang ginbawian naman sang kabuhi si Carlos sa ospital. Suno sa Deputy Chief of Police, may aligasyon nga ginapalapta ni Merly nga may relasyon ang bayaw sini nga si Danny sa isa ka babae nga ginkilala lamang kay alias Mayet. Gani iya nahimo ang krimen. Sa karon at large ang suspetsado kag padayon pa ang ginapangita sang mga kapulisan. Meaning si Dania Yahay, hakit ni siya sa kay Merly, kaya suno sa nabatan nga testimonya, nga si Merly, nagapalapta nga may relationship, hindi nga ito nga suspect sa kay alias Mayet. O hindi nagustuhan sa nga ito nga suspect ang mga ginimo yan yung tutangan. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Lieutenant Arturo Margallo Jr., Deputy Chief of Police ang Himamaylan City Police Station. Bombo Radio Bacolod! Number 1! Basta Radio! Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio
Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kagkaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa tunga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2000 sa Radyo Bacolod. Number 1! Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 28 minutos na nakaligid sa taknang nasi saga. Padang ko mga nagapambati, nagatanaw, diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo Zaldy Forro II kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Cuello sa dugang pa nga mga balita. Ginhinyo ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso ang Interagency Task Force Against COVID-19 nga magpasaka sang kaso batok sa mga opisyalis ng Department of Environment and Natural Resources o kon DENR para sa pagbukas sa Dolomite Beach sa publiko nga wala nagpahibalo o kon nga wala nagpahibalo sa Manila City Government. Ginpahayag ni Mayor Isko nga ang desisyon nga magbukas liwat ang Dolomite Beach sa kapital sang Pilipinas ang ginhimo sang ahensya sang DNR nga wala sang proper coordination sa City Government. Ginatumod ni Moreno ang Manila Bay Coordinating Office o kon MBCO ang ahensya sa ilalim sang direct supervision sang DNR Secretary nga may coordinating function sa tanan nga mga opisina kag ahensya nga involved sa rehabilitasyon, restoration kag conservation sang Manila Bay. Suno kay Moreno, ginbuksan nila ang Dolomite Beach nga wala man sila ginpahibalo. Suno pa diri, sila ang nagapatuman, sila man ang nagalapas kag kun hindi man nila mapatuman sa opisina sang mga ini nga wala na sang pulos nga ini ang ipatuman sa mga tawo. Ginatudlo ni Moreno nga ang DENR ang may control sa lugar bangod sa ilang padayon nga effort sa developing area. Bangod ginbuksan liwat sang MBZO ang Manila Bay Walk Dolomite Beach sa tung Oktubre 17 agud mabuligan ang mga tao nga mag-relax sa kasunod sang lockdowns bangod sa COVID-19 pandemic. Linibo ka mga taong nagdugok sa lugar humalin sa 8,000 o kon alas 8 sang o kon humalin sa aga adlaw sang nagbukas liwat tubtob sa o kon 8,000 kabilog tubtob sa kapin sa 65,000 ka mga tawo sang Domingo kalakip na mga bata nga nagedad 12 anyos panubo. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa takna nga nasay sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa nagapanguna nga balita nasyonal. Wala pa sige hapon maserbe ang arrest order sang Senado batok sa magutod nga dargani ang mga opisyalis sang Pharmaceutical Corporation isa kasimana matapos ang report nga nagapanago ang mga ini sa text message. Ginpahayag ni Senator Sergeant at Arms nga si retired Major General Rene C. Zamonte nga ang team sini
ang nagbalik sa lugar ng ginaistara ni Muhit kag ni Twinkle Dargani sang weekend apang wala ang mga ini. Si Muhit ang corporate secretary sang Farmally, kasubong man ang treasurer samtang si Twinkle ang presidente sang kompanya. Ang team nagikan sa Office of the Senate Sergeant at Arms o kon OSAA ang nagtilaw man sa pagpangita sa mga Dargani sa ilang mga pulian apang wala ang mga ini. Ginbuligan sang OSAA sang Philippine National Police, barangay officials kasubong man ang administrative staff sang condominiums kag subdivisions sang tinalikdan nga simana ginpaig ni Semonte nga mga Dargani ang nagapanago matapos nga magmando ang Senado nga sila ang pang-arestohon. Ginpahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque kahapon nga yara ini sa Estados Unidos para sa official trip sa tunga sa COVID-19 pandemic. Sunod kay Roque, yara ini sa United States para sa official visit sa United Nations sa New York para sa UN International Law Week. Sunod pa sa Presidential Spokesperson, isa siya sa mga opisyales nagikan sa opisina sang presidente kag delegasyon nagikan sa Department of Foreign Affairs. Kaupod siniyang iya nga asawa apang personal sin ini nga gasto. Si Roque ang gina-nominate sang gobyerno sa Pilipinas agud mangin kabahin sang International Law Commission o kon ILC, ang United Nations body. Ang ILC ang gitukod sang UN General Assembly sang 1974 agud mag-initiate sang pagtuon kag paghimo sa mga rekomendasyon para sa pag-engganyo sa progresibo nga development sa international law kag sang codification. Sini ginsite ni Roque nga nangin professor ini sa international law kag sang UP College of Law sa Diliman sa sulod sang 15 katuig bilang isa sa mga kwalifikasyon sini sa pwesto sa ILC. Apang bid sini ang ginapamalabagan sa UP Diliman Executive Committee kag sang Free Legal Assistance Group o kon FLAG. Nagpanindugan ng UP Diliman Executive Committee nga si Roque ang mayara sang tuman kapigado nga track record sa pag-promote, pagdepensa kag pag-fulfill sang human rights kag rule of law. Inibanan sa tayon sang administrasyon ng Presidente Rodrigo Duterte kung sa diin nagserbe ni bilang cabinet member. Samtang sa bahin sang FLAG, nagpahayag nga si Roque ang hindi kwalipikado sa kaangay nga posisyon bukod sa depensa sini sa extrajudicial killings nga ginhimo sa mga otoridad sa tunga sang anti-drug war, kasubong man ang pagpakanubo sa International Criminal Court o ICC sa pag-imbestigar sang pagpamatay. Ginbaliwala ni Roque ang posisyon kay ginpahayag nga ini ako na ang posisyon kay ginpahayag nga ini ang politically motivated. Kag sa katapusan ng balita national, nag-donate ang Estados Unidos ng COVID-19 vaccine cold storage units kag intensive care unit beds sa Armed Forces of the Philippines o kon AFP. Gin-turnover sang US ang donation nga nagabalor sang 2.075 million pesos o kon $40,914 sa AFP General Headquarters sunod sa payag sang US Embassy sa Pilipinas. Present naman ang Acting Deputy Chief of Mission o kon DCM David Gamble kag AFP Chief of Staff General Jose Faustino Jr. sa tionsang seremonya. Suno kay Faustino, nagapasalamat ang AFP sa gobyerno ng United States para sa donasyon kag nagpasalig man ang mga ini nga pasanyogon ang kapasidad agud nga mahatagan ang military personnel kag ang mga dependents ni sa pinakamaayo nga healthcare services nga ila mahatag. Nagpahayag ang US Embassy nga ang donasyon sa US government ang kabahin sang dalago ka mga bulig agud nga suportahan ang COVID-19 efforts sang high-risk areas across sang o kon sa palibot sang pungsod. As of the data, ang US government ang nakahatag sang $1.9 billion o kon 37.47 million o kon 1.9 billion pesos o kon 37.47 million dollars agud suportahan ang pungsod sa COVID-19 response. Ang Pilipinas ang pinakamadugay nga treaty ally sa Asia suno sa US Embassy. Ang partnership kag sang Pilipinas kag sang Estados Unidos ang kintukod dekada na sang bilateral military cooperation sa humanitarian assistance kag disaster response, counter-terrorism, maritime security kag madamo pa sang field suno sa embahada. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 36 minutos ang nakaligad sa takna ng 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa nagapangunang balita international. Sa Sudan, ginabalik
Barikadahan ang mga dalan, ginsirado ang mga balaligyan, ginpatay ang mga linyas ng komunikasyon kang mga taong nagpila para sa tinapay sa Sudan. Isa kadlaw matapos nga naagaw sa mga army ang gobyerno paagi sa kudita kung saan nagluntad ang pagginamo nga nagresulta sa kapinpito ang mga nagkalamatay. Daw kaangay nga naguntat ang kabuhi sa kapital sang pusod nga Khartoum kagang Twin Cities sini nga umdorman sa Tabuk Nail kun sariin ginpangbanggaan sa mga soldado kun sang barikada matapos madamo ang mga nagprotesta. Mabatian ang panawagan sa general strike nga nagikan sa mga moske. Naglipas ang gabi nga malinong matapos ang nagluntad nga ginamusang ang mga protesta ang naglaptas sa mga dalan matapos ang ginaresto sa mga soldado si Prime Minister Abdallah Hamdok kayaman pa ang mga sibilyan sa gabinete. Sa opisyal sang Health Ministry official, 7 ang mga nagkalamatay sa ginamos sa tunga sa mga nagprotesta kag mga security forces. Ang pinuno sang takeover nga sa General Abdel Fattah al-Burhan ang nagdula sa Military Civilian Sovereign Council setup nga nagagiya sa Sudan padulong sa demokrasya kasulod sang pagpalin sa madugay na nga nagpamuno nga autocrat nga si Omar al-Bashir sa nakaligad nga duha ka tuig. Nebroan nga ginanunsar man sini ang state of emergency kag nagpahayag nga kinahanglan sa militar nga proteheran ang kailwayan kag seguridad sang pungsod. Ginagarantiya man sa mga ini nga ang commitment sang armed forces agud nga makompleto ang democratic transition tubtob nga may mapilian na sila nga sibilyan nga magapungko sa gobyerno sa ida-eleksyon sa July 2023. Samtang kadto naman kita sa London, nagbalik na sa pagserbisyo sa publiko si Queen Elizabeth II matapos ang pila ka gabi nga nagpabilin ini sa balay bululngan sunod sa Buckingham Palace nga gilayon ini nga nagpatigayan sang video calls sa incoming ambassador sang South Korea kag Switzerland. May baston man ini nga nagaalalay samtang nga nagalakat ulihi nga public events ini ang sadtong Oktubre 19 sa Windsor Castle para sa mga Global Investment Summit. Madumduman nga ginabisuhan siya sang iyang doktor nga magpahuway sang pila ka adlaw gani na cancel ang pila ka mga public events sini apang hindi ini makatambong o kon hindi makatambong ang 59 anyos nga reyna sa COP26 UN Climate Conference sa Glasgow matapos ang advice to rest nagikan sa mga doktor kasunod sa pagtiner overnight stay sa ospital. Kag sa katapusan na nga balita international. Sa Estados Unidos naman, magapatuman sang bagong international travel policy ang Estados Unidos. Mangin epektibo ini sa palabuton nga Nobyembre 2 sana sa bagong pagsulundan nga aprobado ni US President Joe Biden nga tanan nga mga foreign air travelers ang kinahanglan nga magpakita sang vaccination documentation. Dapat ang mga airlines ang kumpirma na ang last dose sa mga pasahero. 2 ka semana antes ang biyahe kag ang bakuna ang dapat nga aprobado sa World Health Organization kag US Food and Drugs Administration. Magapresentar sa gihapon ang mga travelers ang ilang negative COVID-19 test results. Sakop sa bagong restrictions ang tanan nga mga US citizens, lawful permanent residents o kon LPRs kag mga foreign nationals. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, ginpakita sang preliminary report nga ginpagwas ang Philippine Statistic Authority kon PSA nga mas jutay ang mga lapsag nga ginbulag subong nga tuig 2021 kon ipaanggid sang tinalikdan nga tuig. Santo sa report nga nakolekta sa mga data nagikan sa Office of the City o kon Municipal Civil Registrar sa bilog nga Pilipinas, 703,400 babies ang ginbunag sa Pilipinas sa linsang Enero tubtob Agosto 2021 samtang 981,270 naman ang ginbata sa pareho nga period sa tuig 2020. Mas madamo naman ang napatay subong nga tuig kun ipaanggid sa pareho nga period sa tinalikdan nga tuig. Halin sang Enero tubtob Agosto 2021 mayara sang na-record nga 486,401 deaths sa bilog nga pungsod samtang 400,501 deaths naman ang register sa pareho nga period sa tuig 2020 samtang madamo naman ang nagpakasal subong nga tuig. Santo sa data sang PSA, 211,247 ang marriages akon pagpakasal ang na-register sa 2021 samtang 147,536 lamang ang na-register sa 2020 halin Enero tubtob Agosto. Samtang sa ito naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 50 pesos and 83 centavos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 54 centavos, ang Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 72 centavos, samtang sa ito naman nga average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex,
Petron Station ang unleaded na nagabalor sang 63 pesos and 15 centavos tungtod 63 pesos akon 63 pesos and 15 centavos. Ang premium man nagabalor 64 pesos and 14 centavos tungtod 64 pesos and 15 centavos. Samtang diesel ang nagabalor sang 51 pesos and 30 centavos tungtod 51 pesos and 31 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampong, magabato ng Pinoy gymnast nga si Carlos Yulo sa special incentives na gikan sa Philippine Sports Commission o kan PSC matapos sa makasaysayan nga kadalagan sa 50th FIG Artistic Gymnastics World Championship nga ginpatigayan sa Kitakyushu, Japan sa tinalikdan nga weekend. Sa statement nga ginpagawa sa PSC kahapon, ginpayag sang komisyon nga 750,000 pesos ang kabugusan nga incentives nga ginaprubahan para kay Yulo. Ini ang ginalakipan sang 500,000 pesos para sa gold medal ngayon nakuha sa vault event kung sa din nakascore ni isang 14.916 samtang 250,000 pesos naman ang ginpain para sa silver medal nga nakuha ni Yulo sa parallel bars kung sa din nakascore ni isang 15.300 agud nga magpangduha sa pambato sa China nga si Hu Shui. Suno kay PSC Chairman William Butch Ramirez, ang mga provision kay technical conditions ang Republic Act number 10699 o National Athletes and Coaches Benefits and Incentive Acts ang wala nag-cover sang kompetisyon sa gymnastics nga ginapatigayon kada tuig apang sa piyak sini honored gihapon ang sports agency sa achievement sang 4 feet 11 Dynamo. Sang 2019, nag-grant man ang PSC kay Kaloy sang 500,000 pesos ng incentives bangod niya pagkuha sang multiple medals sa Southeast Asian Games kag isa pagid ka 500,000 pesos bilang qualifying incentive sa Tokyo Olympics. Suno kay Ramirez, well-deserved si Yulo ang incentives bangod ginpakita sini ang determinasyon gani nagtatak sa Philippine sports history kag siya nagaserbe nga inspirasyon sa tanan nga mga youth nga Filipino athletes. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 43 minutos ang nakarigid sa atak ng alas 6 kagkaroon sa ito naman nga showbiz news. Gintuad sa karoon sang kompanya nga napahalina sa unang production pagod sa gun safety violations ng assistant director nga nagahatag sa Hollywood actor nga si Alec Baldwin sang armas nga mayroon sang bala gani napatay sang aktor ang ilang nga cinematographer. Inang natukiban bisan pa nga una nga gin-report nga nagagamit ang mga crew members sang prop weapons para sa target practice nga mayroon sang live ammunition sang aga nga napatay si Zaldy Hutchins. Madumduman nga napatay si Hutchins sa set sang low budget nga Rust movie matapos sa ginpalupok ni Baldwin ang armas nga silo kay assistant director Dave Halls inang hilway nga palukpon. Sulo sa producer si Dave Halls ang ginhire sa set sang Freedom's Path sang sadtong 2019 matapos mapilasan ng isa ka crew member sang na-discharge sini ang armas. Kasunod sang insidente ginkaka si Halls sa set matapos ang pag-discharge sang prop gun kag wala nag-resume ang production samtang wala pa nagabiya sa set si Halls. Samtang sa ato naman nga Bombo Health News, madamo sang sahi sang mannerism kag mayara sang nagakit-kit sang ilang nga mga kuko, mayara sang masami nga nagahikap sang ilang nga dulunggan kag iban pa nga bala mayara sang mannerism. Suna sa eksperto, ang mannerism ang isa ka physical gesture, paghulag sang parte sang lawas o kon sa speech. Nagaform ang mannerism subconsciously o kon hindi mo matalupang dan nga ginahimo mo nagali. Hindi lang kaisa kundi masami adlaw-adlaw kag liwat-liwat. Self-soothing o kon nagahatang sang pagpakalma ang mannerism, rason niya ginahimo ini sang tawo. Kung ikaw ang nakulbaan o kon bored, dira kag nagaform man ang mannerism, apang kunang mannerism mo nagahatag na sang malay nga epekto sa imo pang adlaw-adlaw, dapat nga magpaidalom ka na sa habit reversal training. Panugyan sang eksperto, piliyon ang mannerism nga makabulig sa imo kaugalingon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 45 minutos sa nakaligad sa takla kalas sa isa kakagaron sa ito naman nga balitang espesyal. Isa ka 59 anyos nga lalaki sa Japan ang ginaresto bangod sa aligasyon
Luzon nga ginabuso sini ang iya pet nga kuring pagi sa pagpilit diri nga maglangoy sa bathtub. Ang wala sang trabaho nga lalaki ang nagpost sa social media sang isa ka litrato kag isa ka video sang kuring nga ginapilit sini nga maglangoy suno sa kapulisan. Makitan sa video ang kuring nga nagalangoy sa sunod sa isa ka minuto kag 29 ka segundos. Bangod nga ang mga kuring ang wala masamin na namian sa tubig. Ang tika nga ginhimo sa lalaki ang ginkilala kay Masatoshi Hosono sang Hunyo sa tinalikdan niya tuig ang makabig nga may kangtanan sa violasyon sa animal protection law sunod sa mga investigador. Sunod sa ila, ginpanginwala sa nasabit nga lalaki ang iya ginhimo nga pag-abuso. Ang investigasyon ang ginunsyar matapos nakitan sa isa ka persona ang post ng lalaki sa social media kag ginreporta ni sa Aichi Police sa dong Oktubre. Ginahangka sa Animal Welfare Group ang kapulisan nga magpasaka sang kaso kriminal bato kay Hunuso o kon Hosono pagkasunod nga bulan. Ang lalaki ang naggapuyo sa Nagoya, kapital sa Aichi, sang nagluntad ang ginaligar pagpang-abuso. Ang napahayag nga ginhatag na sini ang kuring sa iya acquaintance. Nagkapuyo ini karon sa Turaida, Ibariki Prefecture, Northeast sang Tokyo. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time. 47 minutos na nakaligid sa takna nga sa isaga. Kagkaroon sa taman yung weather update. Ang northeast monsoon na nag-apekto sa northern kag central Luzon. Ang Aurora kag Quezon ang maka-eksperyensya sa bagal-umon nga kalangitan nga may pagulan dala sa northeast monsoon. Ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley kag Dabilin nga bahin sang central Luzon ang maka-eksperyensya sa magulugal-umon tubtob magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsaon nga pagulan dala sa northeast monsoon. Ang Metro Manila kay dablin nga bahin sang pungso na maka-eksperyensya sang magulugal-umon tubtob magal-umon nga kalangitan ukon pagpanagob dala sang localized thunderstorm. Ang Northern Luzon ang may makasarangan tubtob mabaskog nga hangin nga magahuyop sa naminhan na sidlangan. Ang nabilin nga bahin sang Luzon ang maka-eksperyensya sang mahina tubtob kasarangan nga hangin nga magahuyop sa naminhan na sidlangan tubtob na sidlangan. Ang Visayas kag Mindanao maka-eksperyensya sang mahina tubtob kasarangan nga hangin nga magahuyop sa naminhan na sidlangan. Ang baybayon diri ang mangin o kon makasarangan. Ang antad sang temperatura Metro Manila 25 to 32 degrees Celsius, 5% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin may kapasugon 0 kilometers per hour, partly cloudy. Sa Baguio, ang antad sang temperatura nagadangat sa 14 to 23 degrees Celsius, 3% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabasigon niya 5 km kada oras, partly cloudy. Sa probinsya sang Capiz, 26 to 30 degrees Celsius ang antad sang temperatura, 15% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabasigon niya 10 km kada oras, mostly cloudy. Sa Coronadal, 23 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura, 24% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin niya may kabasgon niya 2 km per hour, cloudy. Sa Bacolod City, 24 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura, 16% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin may kabasgon niya 8 km kada oras, cloudy. Ang adlaw nagbutlak las 5:38 kay na sang kaagahon kag magatunod, las 5:26 karon sa Kasisidmon. Oras sa Bombo Radio, Philippines Standard Time, 49 minutos na nakaligid sa takna nga sa aga. Inyo nabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sa Bombo News Team sa DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sa Miyerkules, Oktubre 27, 2021. Kagsato naman yung Christmas countdown. 59 days to go before Christmas. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kagami ang inyo nangintag balita. Bombo Zaldy Forro II. Bombo Mary Divine Grace Moreno Cuello para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Kaagsato na nga Bombo News Analysis ay badala sa isa kamaokod nga tagpalamati sa Bombo Radyo Bacolod. Inanggin basa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, pierde ang mga pumuluyo. Madamo nga politiko ang magpare-elect sa ila posisyon. Nga kung imo gani usisaon, daw wala man sang ordinansa, kag resolusyon nga gindihon, kaysa oras ang sesyon, mapresent lang sang ila ko galingon. Pierde gid ang pumuluyo sa sini nga sitwasyon. 3 ka tuig sang sweldo nakabaton, kung himuan mo gani isang evaluation, daw hindi mo gid pwede papasaron. Kabay pa sa palabuton ng eleksyon, hindi na kita magpadala sa nagapanampuay kay nagayuhom-yuhom. Kay ang gasto nila diin Manila abi bawion, siyempre kung ara na sila sa puder kag sa ila posisyon.
Kabay maghatag na ini sa aton sang leksyon nga ini nga politiko hindi na naton pag itibong kaluluoy lang ang aton nga nasyon pating aton kabataan kag masunod nga mga henerasyon. Ang ini nga pangunang-una pananawa nang gipadala ni Leo Seralbo sa Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita